balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga. Nga maluyagon, mag-isahanon, permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Amo man sa politika. Pero nagapamatagin ako sang mga balita. Kag drama sang Bombo Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati. Kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Ari na, Filimon. Nakabayluhanay na kita. Adi, nagano ka man ni sister? Oh. Kini ko ba, di? Nagano ka man ni sister? Ay ho, hindi ko kabati, Filimon. Hindi gin man gali bation, Filimon ah. Ay, nga hindi ni Drea bation man. Ano na, Tring-Tring? Mahulam ko sa imo, bikwarta. May baklon lang ako. Anong baklon mo, haw? Aritos, ah. Ano? Nga anhon mong aritos? Kay Manday Rusing. Para balang makapamana man ako, haw. Ano abi kay hasta subong? Virgin man ako gihapon. Base virgin ang dulunggan, Tring-Tring. Hindi Virgin ako yaday Rusing. Ay, ti, anong galing ginahimo ninyo ni Orly kung mag-date ka mo? Nagakaon man lang sang mani, day Maayo gani kay virgin ka pa, Tring-Tring. Amoy na subong ang kapinasahi nga mabudlay makita sa isa ka babayi. Magpasalabad ka kay virgin ka pasta karon, Tring-Tring. Mapalaron ka gid. Hindi ko
ayhan magbayo salong sa pihak nga kabuhi day Rusing? Hindi. Kabuangan ina Tring-Tring. Dire ka lang yung bayo sa duta. Uy, nande. Daw nagauyog ang balayaw? Nagatay o gido? Ano may karbaw sa dalong balay? Aber, wala man karbaw? Maano man abing karbaw diri man? Anay ka bala kay magwa ko? Bah, si Matan? Ginabag-ig yang iya likod sa dingding? Hoy, Matan! Nagano ka? Ah, Chutagoy! Ginakalot ko nga akong likod sa dingding kay kakatol. Ano? Inga nagbarikuson ka na, ha? Hindi Chutagoy Ambot man gani Basta hinali lang nagkatol ang akon kalawasan. Uy, nanuni. Uy, nagkatol sa ginali ang ako lawas, ha? Buwa kalain ba? Kalain yung pagkakatol. Katuyom. Chutagoy! Pariho kita sa ginabatsyag. Ginakatulan kita nga doa. Kakatol, anay kabla. Ibagnos ko ni Dres sa dingding. Diri. Diri bagno sa ligi, Chutagoy. Tayo, diri kay magaras. Animal mo. Do sa gindapaw kita, ha? Abi panaog siya dalom. Tanawa to kung nga hinali lang kita ngaging katol. Chutagoy, may pugaran sa may haligi nga pulos lang dapaw. Ano? Basigin tangab sang ido, Chutagoy. Ano nga gintangab? Sa pagbanta ko matan, ang sa likod sini, si Barikuson. May ginaplano nga malain si Barikuson sa aton. Kag nagdaog sa, ara naman, kakatol-katol. Sa ginagbutang sang dapawon nga pugaran sa aton balay matan. Kag tungod sini, maakusal ako kay Kap. Mangayo ako sang danyos. Manihon tani. Kap, tawag mo kuno ako? Albina. Nag-akusar naman si Tagoy. Nga, Kap,
Anong labot ko dira? Ginbutangan mo kuno sang pugaran nga puno sang dapaw ang ila dalong balay. Excuse me, Kap. Wala ko yan nagapahilabot sa mga malaway. Hinugay na balik ko sona. Nambal ko si Ika, no? Kag suno sa iya, may nagkuha sang iya pugaran nga ginaboy sa puno sang kahoy, dapawon ato. Kag ikaw ang nagkuha sa to barikoson. Hoy, buklan! Hindi ako magpasibang di, ha? Kay wala ko sa namang ansina. Maayo kong pugaran sang kwarta, ina kay. Kuhaon ko pa. Hindi ka ba? Ginalitan gid ako ni barikoson. Kag bangol sina, mga ayo ako sang danyos. Ibakal ko bulong ang ibayad niya sa akon. Bulong sa bukol mo eh. Amo man sa barikos mo eh. Buklan, buklan, buklan. Barikoson, barikoson, barikoson. Tanawang ko abi kung madamo sang tao, kay masugod na ako sa pagmisa. Damo na tao? Wala. Anay ka? Daw amo mo na ang tao nga nagbuking sa akon dito sa may bar. Gusto siya gido. Amo na siyang animal nga nagbuking sa akon nga pari ako. Ano pa, ginkadlawan ako sa mga tao. Namin natani ang akong diskarte sa mga chicks. Kaya ti nagasabak sila sa akon mo. Pero galing kagin booking ako sang tunto nga ina. Makabalos gid ako sa imo. Ikaw naman ang akon pakahuyan. Sa natabo nga ato, wala na ako makabalik sa among nga bar. Paborito pa nga daan to kadtuan. Kay ti ang mga chicks dito iya, mga gwapa. Oh, nahuyan ako. Manabatian sang tao ang sugilanon nga pari ako. Oh. Migo Morris, paulamon ko ikaw sa nga kung ginbakal nga comics sa banwa. Comics? Wala ako yan nagabasa sang comics, migo talyo. Bumba niya. Ha? At di pahulam ako. Ate Areho, tatlo ini kabilog. Ayho, baw katahom ba? Hindi ko lang ipagdalon sa balay, kay basi makita ni King Koy. Ate, sige ha. Sa ako na lang ni Anday. Kahibalo ka naman. Maluyagon ko iya magbold eh. Sige, migo talyo ha. Mapuli ko Anday ah. Diri
ako mabasa sang comics nga bold sa dalong balay. Mayo diya, kay wala siyang maisturbo sa akon. Ngadaan niya kasabad kay Albina. Ben, bukaron na. Ay, abaw. Grabe eh. Sa cover palang daan. Daw sa matulo ng akon laway. Oho. Babaye nga nagabikini. Kag ang title. Bakit kinagat ni Adan ang mansanas ni Iba? Aber. Basahon ko na. Uy, hala! Si Lolo Morris, oh? Nagabasa sa sang comics. Uy, anay ka bala? Kay musaka ko sa abayabas. Man, dili niya ako anak makita. Kay nagabasa man siya og comics. Uy, daghan di ay og bunga ang bayabas, oh? Hinog pa. Hala, mukuha bala ako. Kay dalun akong pauli. Ay, abaw. Katuntos ang comics ni Ay. Nagatindog ang ako na balahibo. Agoy. Hindi, may nagtupa sa akong ulo. Natupan ko sa biyabas. Sino bala? Ang Cebuana maning nga bata. Hoy! Tonto ka nga bata ka. Panawag dira sa ibabaw sa puno, bayabas! Ay, Lolo Morris! Basay-lua lang ko, ha? Kay ako man nabuyan ng usa ka bayabas. Muna, nahulog ka nimo. Tonto nga bata ng Cebuana ay. Hoy, panaog da! Panaog de! Tonto ka nga bata ka. Jutayan lang mabuslot ang akon yubon. Hasta na lang sira ang akong pagsaysay. Buwan, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan na makalingaw sa inyo tanan, bata o kung tigulang.
Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Mas Paradyo Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Heto ang isa sa mga nakatanggap na ng kanyang premyo sa Grand Draw. Ako si Sophie Marla Poos, tagahandumanan, nagbaton sa 5,000 pesos bilang third prize winner sa Grand Draw sa 1-2 Panalo Part 20. Madamo nga salamat sa Bombo Radio. Kaya dako gini mabulig sa amon nga panimalay. E gasto namon sa sulod ng panimalay kay para madugang pang bayad bills. Papigado gid kaayo pero nang kaloyan sa kay Lord nga wala yung makamigapon gipabayan. Dako gid mabulig sa yang Bombo Radio kay damo gid mang mabakal kag hindi mo napagitaon makita sa dalan kung amo ini kadako mo madagon. Ang tagahandumanan, mahulog ka mo diri sa Bombo Radio, agud makadaog makamo sang 5,000 pesos sa ilang mga raffle kay dako gini mabulig sa aton sa sini nga mga pandemic nga ginatawag. Ikanugon malang sa mga plastic nga ihaboy naton kundi i-purchase naton nga iulog diri kay may benepisyo gid sa aton kag may bulig gid ang Bombo Radio. Basta Radio Bombo #1. #1 ang Bombo Radio. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba, sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba?
talaba. Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo-bala. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinuga ngang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may adlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati, sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan, Provincial Jail. Aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sa nagligad, nagkadtong iloy ni Emily kay Dr. Emilio. Kagin pamangkot ini, kay wala na makapauli si Emily sa ila sang magkadto ini kay doktor. Apang suno kay Dr. Emilio, pagkatapos ni eksamen,
nagpauli na sa Emily sa ila. Apang likom sa iloy sini, patay na ang iya anak nga si Emily. Apang antes nagpauli ang iloy sini, ginhatagan siya ni Dr. Emilio sang Balanyos. Nga likom sa iya ihibalo, may simpon man ini nga hilo. Diri sini nga bahin mapadayaw ng akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Hasta subong, wala pa siya makapauli, doktor. Mugali? Basi kung may ginhapitan lang ang anak mo, misis? Ginakunta ko na gani ang iya nga cellphone. Apang off ang iya nga cellphone. Kag ginakulbaan ako sini, doktor. Hindi ka lang magpakulba. O, Ario. May ihatag ako sa imo nga balanyos. Kung mag-abot ka sa inyo balay, ibanyos mo ini sa imo lawas, ha? Parang maghawan ang balatyagon mo, kag makuha ang nervyos mo. Salamat gid, doktor, ha? Kaayo gid sa imo. At sige, ha? Malakat na ako. Sige. Ato na siya. Tanawon ko kung anong ipikto sa iya. Tanawon ko kung anong ipikto sang balanyos nga ginsimpunan ko sang hilo. Tanawon ko. Ari na ako sa balay. Kagkalain gihapon sang akon ginapaminsar sa kaibili. Nga wala siya makatawag sa akon. Diin siya nagkadto man. Ang balanyos ginhatag sa akon ni Dr. Emilio. Ibanyos ko ini Kuhaon ko sa akon bag. Ari ang balanyos. Nabutang siya sa jutay nga botilya. Karon, ihaplas ko ini sa akon dughan. Kag sa akon mga kamot kag butkon. Ano ini? Hinali lang nga nagapalanginit ang akot lawas. Daw sa ginatutdan ako. Hindi ako makaginhawa. Kasakit. Kasakit kaayo. Tabang! Tabang! Samtang nagapungko ako diri, nagainom ako sang whiskey. Kag daw sige na pananaw ko ang kahimtangan sa babae nga ito nga nagasaot sa kasakit. Samtang nagapalak-palak sa salog. Kag nagabatsig ako sang tumang nga kalipay. To sa nabatsyagan ko ang climax nga wala sang tupong. Kanami gid. Kanami tulokon sa iya.
Come in. Oh, bah, pulis. Mayong hapon, Dok. Mayong hapon man. Mapakonsulta ka bala, sir? Hindi, Dok. Pulis ako. Kahapon nakakadto bala diri sa imo si Mrs. Ambaw. Isa siya ka maestra. Nagapanoigon sang 60 anyos. Husto. Nadumduman ko siya. Patay na siya. Ano? Ano ang iya kahimtangan sang mag-abot siya diri, Dok? Kung ang iya kahimtangan, maayo man siya, sir. Wala man siya sang ginhambal nga kung ano. Parte sa ginabatyag niya. Mapakonsulta man lang siya kung ano ang maayo niya nga imnon nga vitamins. Wala siya kunugan na magkaon mo. Gani ginhatagan ko siya. Kag naglakat man lang siya matapos nga makabayad sa akon. Wala siya makamuno kung diin siya mabakal nga butika? Wala ka bala sang ginhambal nga butika nga mahimo niya baklan sa mga vitamins? Wala. Wala ko ginabuhat, ina. Ate, sige, Dok. Amo na ako. Ate, okay. Okay, sir. Salamat, Dok. Okay, welcome. Ato na siya. Kung mo patay naman ang gurang ato. Pareho galing ipikto sa gurang kag salamharon nga tinuga ang akong hilo. Kanami. Kanami sa mamatsyag ko. Nakabatsyag naman ako sa ginatawag nga satisfaction. Ginusisa sang pulis si Dr. Emilio bahin sa kahimtangan ni Emily sa nagkadto ini sa klinik niya. Apang suno kay Dr. Emilio, ginresitahan lang niya ini sang vitamins. Sa pagpadayon ko pagid. Diri ko ginlubong sa higads ang bangkay sang duha ka babae nga ginhiluan ko. Pagkatapos, gintamnan ko sang kamatis ang ginlubngan ko sa ila. Kagara, nagapanubo na ang kamatis. Tanawon ko abi kung matambok man ini. Kag tanawon ko kung ang bunga sinidalag ko. Tungod siling nila, maayo ko nung abuno ang patay nga lawas ng tao sa tanom eh. Ari ka na? Ang dumdum ko, hindi ka na magbalik. Sorry lang, gid, ma'am. Kuwanabi nagpangita pa ko sang bayo nga manami. Kay siling mo, kinahanglan nga maayo ang dagway ko kung magatubang ako sa mga customer. Maayo. Maayo. Naglain matuod ang dagway mo. Daw hindi ka na atsay. The sa waitress ka na sa ang class nga restobar. Sige. Makasugod ka na subong, Gid. Oo, ma'am. Thank you, Gid. Melinda, ikaw ang magdala sang kafe sa table 3. Oo, ma'am. Kag polite, ha? Doktor balay na. Oo, ma'am. Doktor gali siya? Doktor siya sa isa ka klinik. Dira sa kubay sang aton nga area. Okay, ma'am.
Good morning, Doc. Aring coffee mo. Oh, thank you. Anay ka, miss. Daw bago ka lang diri, ah. Oo, Doc. Bago lang ko makasugod diri. Amo gali? May order ka pa, Doc? No, wala na. Amo lang ning gusto ko, kape lang. Okay. Kung amo, mahalin na ako. Okay. Ato na siya. Katahom sa iya. Melinda, sugod subong gusto ko ikaw na mahatag sa ako sang kape kada aga, ha? Oo. Oo, doktor. Makasalig ka. Suki ay nangadaan kita nga duwa eh. Amo matuod. Mas komportable ako kung nag-serve sa akon, kilala ko. Salamat gid, doktor. Kaya nasahuan mo ang akon nga pagserbisyo sa imo. Wala sang anuman. Ay, gali Melinda. May regalo ako sa imo. Oh, ha? Regalo, Dok? Ano ina? Basta lang May baluan mo lang ina. Magulat ka lang, ha? Nay, nakabaton ako sang sulat halin kay Manang Linda. Maayo, anak. Uti ano? Anong tugo niya? May padala siya kuno nga kwarta sa aton. Ha? Salamat. Salamat kun amo. Uti, anong kahimtangan niya dito? Ay, maayo man kuno, Nay. Maayo man kuno ang mga serbidora nga ina sa iya. Dason, madamo siya kuno sang abyan. May doktor pagani siya kuno nga abyan eh. Amo bala? Bosus, maayo Pamatsyag ko. Doon nag-class na gid ang magulang mo dito. Lucas. Sir? Kamusta na ang kaso sang babae nga nadula? Atong nagpa-abort, dason wala na nakita? Anong ginhambal sang mga ginpamangkot mo? Wala man sila makaibalo kung di na sila. Basta hinali lang sila nga nadula. Kagag wala sa may makasugid niya iban. Kagkalabanan sa ila, nangin pasyente ni Dr. Emilio. Matuod din na, sir. Kaga makapila na ako nga magbalik dito kay Dr. Emilio. Nag-ako siya nga nagpakonsulta sa iya mga tao nga nadula sang hinali. Kag kung makagwa ko ng mga ini sa iya klinika, wala na siya kuno sang labot kung ano man ang matabo sa ila. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabian sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpunsang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi diri sa aton platuntunan, Provincial Joy. Kag kami diri sa gihapon wala gid nagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kamo man may kasaysayan, ipadala lang diri sa aton platuntunan, Provincial J, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao.
Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Nasa kamay na ng winner ang 1 million pesos. Premyo sa Grand Draw. Masayang masaya po ako sa Bombo Radio dahil tinupad niya ang aking pangarap na maging milyonaryo sa nakalipas na Grand Draw ng 1 to Panalo promo. Ako si Maria Isabel T. Ballesteros ng Santa Luciana, Cauayan City, ang bagong Bombo Millionaire. Ngayon natanggap ko na ang aking premyo, mapapagawa ko na ang bahay ng aking anak at may gagamit pa ako sa aking pagpapagamot. Kaya inaanyayahan ko ang mga tagapakinig sa buong Pilipinas. Sumali kayo sa mga promo ng Bombo Radio. Walang focus-focus dito at malalaki ang mga premyo. Basta Radio Bombo! Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium.
Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka, nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry? Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalik. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugang. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bombo Radio. Basta Radio Bombo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sa nagligad, naglibog ang ulo ni Mami Salome kundi nagkilalahay si Mercy kag si Freddy. Apang ginhambalan sa ni Daddy Tiborcio, nga hulaton na nga mag-ayo si Freddy, agon makasugid sang natabo. Samtang ako naman, nalang kaga makita si Freddy. Apang ginpunggan kong akon kaugalingon, tugod na init ako sa iya, kagin papatin niya ako sang pulos kabutigan. Sa pagpadayon ko pagid. Hello? Hello? Elma Jane? Sino ka? Ako si Mercy. Natingala ka siguro, no? Kung nga nga nakahibalo ako sang number mo. Ginsugid lang sa ako ni Mami Salome. Ano ang kinahanglan mo? Mga musta lang kung tani ako sa imo. Ginsugira na ako ni Mami Salome. Nga ikaw ang ex
girlfriend ni Freddy. Kag subong, kalaslo na kami. Luya ko lang kung tani nga imbitaron ka sa amon kasal. Para no hard feelings balahaw. Salamat. Pero busy ako sa adlaw nga ina. Nga abala nga hindi mo papagakuon. Nga akik ka pa sa iya hasta subong. Bangod nga ako ang kinpili niya, kag hindi kay ikaw. Sports lang bala, girl. Kag amo manin ang dapat mo nga buhaton, hindi bala? Sa nasiling ko na. Busy ako. Bye. Nakaibalo ako. Nga ganayamuhat ako sang babae nga to. Wala sang huya. Wala gisang huya. Ay abaw, puwerte kadako gali sang syudad niya ini. Kagkadamo sang salakyan nga nagalabay ho. Ang buhaton ko, mangita ako sang obra. Masulod bala ako sa merkado. Ay basi kung may nagapangita dira sang tindero. O hindi gani sang manughakwat sang ila inugbaligya. Mapresentar ko ah. Bakal na ka mo isda, Meg. Labas pa. Isda nga marot. Bah, Labas pa. Bakal na ka mo. ang tao nga ina nga nagabaligya sang isda nga marot ho. Ay, kalain sang iya buhok. Labas pa isda. Marot, Ay, sa pihak kalbo. Sa pihak may buhok. Uy! Nadumduman kong ginhambal ni Mig Plato. Basi amo nang iya suon nga si Espalding? Kantuan ko siya bala. Meg. Mamangkot ko sa imo, pwede? Nanunaw? Ikaw si Espalding? Oo. Nga kilala mo ko? Kamusta ko no siling ni suon mo Plato? Ha? Kilala mo si Suon Plato? Ay oo, miguhay gid kami sina. Nagsiling siya sa akon nga kung masugata ko ikaw, kamustahon ko gid ikaw para sa iya. Ay amo gali? Ay abaw. Nadumduman man ko ni Suon Plato ba? Ikaw ya? Sino ngalan mo, Meg? Ako si Takoy. Ay, Takoy. Baw salamat gid sa Meg ha? Sangsano ka lang diri sa Negros? Ay, pag-ugid lang kami nagdungka sa pantalan. Ay, amo gali? Din ka nagadayon? Wala pa gani eh. Nagapangita ako sa ngakon nga obrahan. Kung amo, wala ka pa sang nadayunan de? Ay, wala pa gani. Kay bag-o lang gani kami nagdungka sa pantalan. Siling ko, basi bala kung may mapahakwat sang iya dala dirihaw, ti mahakwat ako. Ay, ate ko na mo. Sa balay ka na lang madayon ah. Ha? Matuod? Oo. Ano abing isiling sa ako ni Suon Plato kung makahibalo siya? Wala ko ikaw gin padayon. Nga iya amigo. Ay abaw, salamat gid Mig Spalding. Madamo gid nga salamat. Dira sa balay nga ina, may nagapangita na daboy. Hardinero balahaw? Mayo ka magtanom sang mga misitas? Ay ho, bisan mais pa? Ay mayo. Mag-apply ka dira. Kadto ka na sa balay. Tilawan mo nga magpresentar bilang hardinero. Ay salamat gid Migo Spalding ha. Baw, kaayo gid sa imo. Wala kaso natultulan mo man ko dito sa merkado, hindi bala? Ano ganito ngalan sang merkado? Burgos Ay, amo gali na dang Burgos? Ay, daw pariho man dito sa amon merkado.
makadto ko sa balay nga ina nga ginasiling mo Migos Palding mapresentar ko nga kabulig. Basi bala kon mabaton ko? Ate, sige Mahulat lang ko diri sa imo Balik ka lang diri kung ano gid man ha? Ay, salamat gid Migos Palding. Nagkadto sa negro si Takoy. Kag nakita niya si Spalding nga migo ni Plato. Kag ginagda siya siningaridto na lang madayon sa iya. Sa pagpadayon kapagid. Uy, mo'y nang balay nga siling ni Spalding ang ilag ang garden ho, nalapawan sang hilamon. Ang mga misitas, ang ila mga misitira, nagakulob na. Kag ang iba nagalapta lang. Daw sagin pabayaan sang hungod. Ay, tamara na siguro magatipan sang tanom ang tagiya. Maano ka? Ay may tao gali. Ay, maayong adlaw sa imo, ma'am. Maano ka gani? Nakita ko ikaw nga nagalingling sa amon ko, Dal. May tuyo ka nga mga awat, no? Ay, wala, ma'am, Mapresentar ko tani nga hardinero. Kaya naluoy ko sa mga tanom nga ina nga nagakalaya na. Kag 30 na kaniwang. Ay, huo. Wala na abi sa nag-aatipan mo. Ako, hindi naman makasara mag-atipan sa mga tanom nga ina. Abi mo sang una, kanami ina sa ila. Pero sang ulihi, napabayaan na sila. Gani nagkalamatay ang iban. Ako na lang bala, ma'am, ang maatipan sa ila? Para nga mabuhi sila sang mayo? Ay, mabugnaw ang akon mga kamot ya, ma'am. Gani nga nagakabuhi ang mga tanom. Uy, matuod? Oo. Tilawi lang bala ako, ma'am. Ano ang ngalan mo? Si Takoy, Oo. Mapresentar ko sa imo nga maobra. Bisan ano lang, Kag mas maayo kung tanom ang akon nga atipanon. Kaysa amon, amon ang obra ko mo. Bigado gid abi kami mo. Kag amon nga nagpangita ako sang obra. Sino ang kilala mo dire? Ang tao bala nga nagabaligya sang isda sa Burgos? Si Spalding bala? Ay, amo gali. Ati sige batunon ko ikaw. Apang sa sulod lang sa pila ka adlaw ha? Kag dire ka lang sa idalom. Pagkahapon, magpauli ka na lang. Kag magbalik sa aga. Sugot ka sina? Oo, ma'am. Sugot ako. Hatagan ko ikaw sang suhol mo kada adlaw. Kay man, wala ako sang salig sa imo mo. Base ba na kung kawatan ka, ho? Ay, hindi man, ma'am, Hindi ko ya kawatan. Ano, ma'am? Masugod na ko subong? Oo, Ay, salamat. May mga galamiton man dira. Pero sabi sang sadol. Guna. Gamitay na sa pagtanom, ha? Oh, ato gali ho. May gunting to sa higad. Sa tupad, arad ang ido na higot. Ate, sige, ma'am. Akong mahibalo, ma'am, Ate, sige, ha? Magtrabaho ka lang diri sa idalom. Kay may buhaton pa kuya sa ibabaw. Mahanda pa ako sang panyaga para sa akon anak na nagatrabaho. Ate, oo, ma'am. Ato na siya. Wala siya sang salig sa akon kay basi kawatan ko no ako. Ay, kung sa bagay, hindi ko man siya mabasol. Amo pa lang niya ako makita mo. Maayo man kay nabaton ako bisan pila lang kaadlaw. Bisan paano makakwarta ako. Mabalik lang kung karon kay Spalding,
nga nakita ko nga nagahipid sa nga aton mga tanom sa idalom? Si Takoy ko nung iya ngalan. Kag nagpresentar siya nga maobra bilang hardinero. Bisan pila lang kuno kadlaw. Di ginbaton ko siya eh. Kay kalain nagitulokon sang aton mga tanom ho. Dalapawan na sang hilamon. Amo gali? Dalang na siya sa idalom. Wala ako siya napasaka. Kay base bala kong kawatan. Papaulion ko man na siya karon sa hapon ah. Nadumduman ko. Karami sang una sang amon garden. Dara kami sa idalon magatiner ni Freddy kung magkadto siya diri sa balay. May isa ka jutay dara nga lamesa kag pulungkuan. Kaginulat ko na lang nga. Magkalamatay na mga tanom dira. Kanagsiling si mama. Nga isla na lang inasang lunsay hilamon. Parang hindi tama kasiot. Oh, aring imo suhol sa adlaw nga initakoy. Duha ka gatos. Mahimo ka na nga makapauli. Balik ka lang buwas sa aga, ha? Para sa pagpanghipid kag panghantal sa mga misitira nga inaho. Ate, huo, ma'am. Bo, salamat, gid, ma'am, ha? Ate, sige, mapauli na ako. Ah, sige. Ato na siya. Maayos siya matuod magtrabaho. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radyo Bumbum. Bombo Radyo Bacolod.